Maayong hapon, Negros. Inen DJ Cast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Stall sa Manukan Country, ginpasiradan ang ibang business as usual sa gihapon matapos mapasira. Line-up sa asenso nga partido sa Bacolod ug Negros Occidental ibalay na sa bulan sang Agosto. Lalaki nga bagulang kaon talaba sa Barangay Sumag, gintiro sa riding in tandem, patay. Western Visayas back-to-back champion sa secondary women's volleyball. Kag sa Good Vibes, wellness clinic nga nag-offer sang oxygen therapy kontra cancer kag iban pangabalatian nagbukas sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA malapit sa Davao City ang ginamonitor bungod may posibilidad nga mangin isa ka bagyo. As of 3 a.m., ang low pressure area ang yara sa 310 kilometers east-northeast sang Davao City. Sunod sa pag-asa, may posibilidad nga ining mga isa ka bagyo sa masunod nga mga inadlaw. Kag kun makasulod na sa Philippine Area of Responsibility, pagatawgon ini nga bagyo nga Butchoy. Si Butchoy ang ginapaabot nga mag-aapekto sa Eastern kag Central Visayas, pero ang bilog nga Visayas ang maga-eksperyensya sang pag-ulan. Ang southwest monsoon naman o kun hangin habagat ang nagadala sang ulan sa western sections ng Southern Luzon kag Mindanao. Sa number 9, Western Visayas volleyball team ang ginatiglawas sa Bacolod Taytong High School Thunderbolts back-to-back champion kontra sa National Capital Region. Nanginbalantayan ng rematch ang Western Visayas ug NCR sa palarong pambansa volleyball competition nga gindagsa sa mga tumalanaw sa Cebu City. Matapos ang 5 ka makahalawat-hawat na sets, nangibabaw ang Western Visayas team nga gintiglawas sa Bacolod Taytong High School nga karon back-to-back champion sa national competition. Ginpangunahan ang team ni Donna May De Leon nga may 15 points, 10 blocks kag 5 attacks. Paagi sa ilang team manager nga si Jose Montalvo kag head coach nga si Ian Macariola sa mga naghatag suporta para malabot nila liwat ang kadalagan. Ang powerhouse team ang naging 7th time reigning champion sa regional volleyball competition. Samtang ang Western Visayas ang 3rd sa medal tally. Sa number 8, pondo nga para kuntani sa construction sa bago nga Burgos Market ang plano sang syudad nga i-realign para sa duha ka mga legacy buildings sang Benitez administration. Bangod hindi man luyag sa mga vendors ang construction sa bago nga Burgos Public Market, tuyo ni Mayor Albi Benitez nga magamit ang pondo para sa nasuguran nga construction sang legislative building kag rehabilitation project para sa daan nga City Hall sang Bacolod. May 525 million pesos ang pondo gikan sa loan agreement nga ginpain para kuntani sa bag-o nga merkado. Ang alkalde ay magahinyo sa konseho nga magamit ang porsyon sang budget agud mapunan ang kulang nga 180 million pesos para sa construction sa duha ka mga legacy projects sang administrasyon. 515 million pesos ang gintala nga budget para sa legislative building kag 223 million pesos naman ang pondo para sa Old City Hall nga lunsay ginapaabot mahuman sa madason nga tuig. Samtang gina-finalize na ang plano para sa pagpatahom sang water fountain sa Bacolod City Government Center kag Bacolod Public Plaza. Ginsiling sang alkalde nga ready na ang 300 million pesos nga budget gikan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority para sa proyekto nga ginalauman matapos sa Disyembre. Kay bala mo ining NGC Subong. This was built more than 16 years ago. Ang total construction cost, no, kung hindi ko magsala, ara sa 41,000 per square meter. Atong legislative building, okay, after 16 years, no, ara sa 43,000. Kaya kung compute nyo lang, pila semento 16 years ago, pila semento Subong. No? So makita nyo gid nga this is bare ang atong naging allocate nga budget sa ila. Sa number 7,
Tigayon na nga nahatag ang 25,000 pesos nga padya ni Silay City Mayor Judith Gallego sa informant nga nakatudlo kag nakalocate sang Amorsolo painting ng kawat sa Silay City. Suno kay Gallego ang 25,000 pesos iya nga personal nga pondo ang nahatag na sa informant kag iniangin paagi sa kay Silay PNP Chief Lieutenant Colonel Mark Daroca. Suno kay Gallego, maayo naman lang gid nga natigayon kita kag na-recover ang malahalon nga Mango Harvesters painting sa national artist nga si Fernando Amorsolo gikan sa Ofilania Museum sa Silay City. Tigayon nga na-recover sa National Bureau of Investigation ang painting sa nagligad nga Biyernes kalakip ang pag-aresto pinagi sa entrapment operation sa Quezon City sanday Ritz Chona Ching Castro kag Donesio Sumaylo Excobia. Sila kuntani ang maga-deliver sa Mango Harvesters painting sa Manugbakal sa balor nga 3.5 million pesos. Sa number 6, residente sa probinsya ng Siquijor ang patay sa naglundag nga pagpaniro sa Escalante City. Patay si Alfredo Sumaylo, 21 anyos kag residente sang Banwa Sang Maria sa probinsya sang Siquijor matapos gintiro sa National Highway sakop sang barangay Balintawak, syudad sang Escalante, Domingo sang hapon. Suno kay Police Major John Ganzon, ang hepe sang Escalante City Police Station, isa ka engine cadet operator sang EB Aznar Shipping Corporation sa Cebu ang biktima. Sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan sa pagpanaog ni Sumaylo sa tricycle, hinali ini nga ginlaot sa wala pa makilalaan nga suspitsado kag gintiro sa makapila ka beses. Naigos ang bala sa likod kag ulong biktima kag gintunahan sa iyak kamatayon. Nakuha sa crime scene ang isa ka deformed slug, 3 ka mga baseo sang caliber 40 kag isa ka bala. Dugang pa ni Police Major Ganzon, gilayon nga nagdalaga ng suspitsado nga ginapatihan nagpadulong sa iya motorsiklo nga nakapark sa unan lang kag nagpalagyo padulong sa Toboso. Padayon ng investigasyon sa mga kapulisan kung nga yara sa syudad ng biktima kag kung ano ang motibo sa krimen. Sa number 5, lalaki nga bag-o lang tapos kaon sang talaba sa Barangay Sumag sa Bacolod City patay sa pagpaniro. Hana na kuntani nga magsaka sa iya nga pick-up matapos magkaon sa talabahan sa Villarosa Street sa Barangay Sumag sa Bacolod City ang contractor nga si Greg Alvin Helito sang hinali na lang nga gintiro mga launa sang udto. Suno sa mga saksi, nakibot na sila nga may nabatian sila nga lupok. Sang ilagin balikin, nahulog na sa salakyan kag nagahigda ang biktima nga duguon sa dalan. Wala naman gintiro sang suspect ang iya nga driver. Isa ka lalaki nga nagaangka sa motor ang nagtiro sa iya. Ang driver sa motor kag ang gunman lunsay nakabonit kag gilayon nga nagpalagyo. Giningagaw naman dala sa ospital ang biktima kag sinigid na mga hapon suno sa PNP napatay ang biktima. Suno sa mga manugtalaba, masali nga nagakaon sa mga lugar si Helito. Ginausisa pa sang PNP kung ano ang motibo sa krimen. Sa number 4, 3 ka mga job order workers kag casual sa syudad sang Kabangkalan ang nagpositibo sa drug test. Suno kay Mayor Benji Miranda sa nagligad nga Martes, ginpaidalam sa drug testing ang 200 to 300 ka mga empleyado sang syudad sa idalam sang City Social Welfare and Development Office. Ang mga insanksyon suno sa alkalde sa 3 ka mga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga among non-renewal sa ilang mga kontrata. Ginsiling man ni Miranda nga tuyo niya man ipaidalom sa drug test ang iban pagid nga empleyado sang syudad, sakop sang iban nga departamento. Sa number 3, 3rd District Board Member Andrew Montalibano magasuporta sa kay Murcia Mayor Gerardo Rojas para sa 2025 nga piniliay. Sunod sa kay Board Member Montalibano, nakasugilano na siya. Sanday 3rd District Congressman Francisco Benitez kag Bacolod Mayor Abby Benitez, mga lideres ang Love Negros. Gikasugtan nga patapuson sa iyang 3rd term si Mayor Rojas kag sa iya bahin, tapuson niya man ang iyang 3rd term bilang board member. Naghatag na siya sang iya commitment sa ila suno kay Montalibano nga suportahan niya si Rojas. Lain naman nga istorya suno sa iya ang sa 2028 nga piniliay. Plano ni Montalibano nga magbalik bilang alkalde sang Banwa. Ginsiling naman kahapon ni Mayor Rojas nga upod niya sa gihapon si Vice Mayor Johnny Reosura kag ang incumbent councilors sa isa ka ticket sa 2025 nga piniliay. Support the candidates for 2025 in Murcia? Well, no, as I have said, I have talked to Kong Kiko and Boss Albi nga we will make Mayor Rojas, Jerry Rojas, finish his last term in Murcia. I will also finish my term here sa province
And I hope nga mga kandidato sa Morsa they stay united, na wala lang tani may makontra kay Mayor Jerry that comes from our own party. Amo ni ang akong stand. But you're supporting him. Yes, I will support him. I will let him finish his 3 years. As I've said, amula na, but 2028 is a different story. Because you will make a comeback. I will definitely do. Sa number 2, political lineup sang Asenso Group para sa 2025 elections na tala na nga ibalay sa Agosto. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga sa Agosto sugura na sang katapo sang Asenso Group sa Negros Occidental lakip na sa Bacolod ang pagpatigayon sang caucus. Pangunahan ini sang Love Negros para sa ilang province-wide alignment agud ma-finalize ang ilang political lineup sa Bacolod. Ginpasiguro ni Benitez ang equity of the incumbent. Hasta karon wala pa sang patod nga desisyon ng alkalde para sa natalana nga piniliay. Pero ginpasalig niya ang pag-anunsyo sa ilang mangin lineup sa mga kandidato matapos ang pagsinapol sa Agosto. Ma-start kami sa caucus, get together, and then hopefully basi tasig mo lang, then we should be able to make the proper announcement. Mayor, for the councilors na Mayor, what will be your considerations sa imahe? I have always stood with the ground of equity of the incumbent. Okay. So kung sinong incumbent is a sure slot. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginpasira na kay nasang aga ang mga stall sa Manukan Country sang City Legal Office sa Bacolod City. May pila sa gihapon ka mga stalls nga business as usual matapos nga ginpasira. May report sa Nico Delfin. Nagalagot ang buot sa pila ka mga tenants kag empleyado sa Manukan Country sang isa-isa aging pasaradaan sang City Legal Office Enforcement Unit ang ilang mga stalls kay inasang aga. Nagtingwa pang ila abogado nga si Attorney Jomax Ortiz nga mabalabagan ang pagserbe sang closure order pending kuntani sa gintalan ang negosasyon pero gindayon sang enforcement team ang pagpanirado sa mga stalls. Ginpasaradaan sang syudad ang Manukan bangod hasta karon. Wala sang may nagsaylo sa gintalan ang temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated sa tabok laman mismo sang Manukan. Ginsiling na ni Mayor Albi Benitez nga magluwas sa 30 days extension, binulan na ang ginhatag sa mga tenants para magsaylo base man sa nakasugtan nga negosasyon pero nagpakatiga sila sa gihapon. You're paying right now. I think we don't have any choice. This is a private firm, so we cannot really impose kung ano ang rate man kay LGU. Although as much as possible, let's be tenant-friendly man. So when it comes to that, because I understand, kasi may mga additional charges or whatever, hindi ko kabalo kay iyan na yan SM. So that's why that gusto naman mabalaan tani kung ano ang agreement kay para we will know man kung ano ang gina-expect namon kung magsaylo kami sa temporary area also sa permanent area kaysa subong wala di kami kabalo. Kaina, nagperma na ang kasugtanan ng mga tenants nga magsaylo sa temporary facility matapos ang negosasyon upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang konseho. Libre ang ila paggamit sang pasilidad sa sulod sang 18 months. Kay check na pa ang record nila. Kaya according sa treasurer, may pulo nga daw wala gid movement. Dito So, ang pulo na wala movement, kasi daw hindi na pag-i-reconsider niya. try na, naghahamban man silang mabayad sila within the week. Oo, At least ipakita nila kung hindi ang space na reserve ng anay, pero until such time nga may makita sang syudad nga may effort sila. Kaina, nag-inabot pa mga supply nga manok sa mga tenants. Bisan may caution line na nga napahamtang, nagbaton gihapon sila sa mga customer. Ginpatuma naman sang bitaw ang temporary closure sa Father Ferrero Street, pero gwa sunod lang man sa gihapon ang mga salakyan sa mga customer, gani business as usual lang sa gihapon ang Manukan. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga dapat hugton sang enforcement unit ang pagpasiguro nga hindi maka-operate ang Manukan. Magayo ang syudad sa utility firms nga utdo na ang tubig kag kuryente sa mga stalls. Ginapaabot sang syudad nga mahawana na ang Manukan agud masugura na sa SMPHI ang pag-construct sang bago nga Manukan nga mas magahatag sang dugang atraksyon sa Bacolod. Kabahin ini sang Joint Development Project sang SM,
sa ginakilahan nga 3-hectare properties ang syudad sa reclamation area. Ang mga tenants ang mga pabilin nga prioridad nga makanegosyo sa bag-o nga manukan kag nagpasalig na ang syudad. Sang subsidized rental rate, agod hindi sila matamaan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa Good Vibes, hindi na kinahanglan pa nga magbiyahe pa Cebu o Manila para ma-experience ang oxygen therapy. Isa ka alternative treatment para sa cancer kag iban pagid nga sa isang balatian. Kaya man nagbukas na sa Bacolod ang Ozone Med Wellness Clinic. May report si Romeo Sobaldo. Nagbukas na sa Bacolod City ang Ozone Med Wellness Clinic. Ang Ozone Med ang nag-offer sa alternative modality para sa treatment for cancer pinagi sa oxygen therapy. Ang nagsugod sini, isa ka cosmetic surgeon sa Metro Manila nga si Dr. Rio Barales. Gindiagnose siya nga may breast cancer pero imbis nga magpa-chemotherapy, nagpaidalom siya sa oxygen therapy 16 years ago. Kag ang iya pag-survive sang makamamatay nga balatian, amo ang nagduso sa iya nga suguran ang ini nga modality for cancer treatment. Kinakabig niya ang iya kaugalingon bilang cancer overcomer. Pero talaga, primarily, it was a big question for me to receive that kind of diagnosis. And so, I just hang up the whys, but I know that there is always a purpose. So you see, like this, talagang manghapo kami. I started this work and opened up this kind of modality for everyone. This is a kind of modality, another modality of treatment for cancer. And I found out na talaga of any kind, of any stage, and of any type. 2020, ginsuguran niya ang pagbukas ng Ozone Med Wellness Clinic sa Quezon City, kag subong, nagbukas na sila sa ila ika-11 nga branch sa Pilipinas, kag ini ang Bacolod City branch. Sunod sa iya, may mga pasyente sila nga nagabiyahe papakadto sa Cebu para sa treatment. Ganit na pinsara nila nga magbutang sang branch sa Bacolod. Sa nakakita siya sang partner doctor nga makapadalagan sa ila Bacolod branch, ini ang iya ginakabig nga senyales nga dapat na sila magbutang sang clinic diri. I'm praying to the Lord. Sabi ko, Lord, make use of me in the places that you want us to open. It's the Lord who really move us here. But I set off a prayer also, a request for the Lord na, Lord, I will open there if you would allow me to find a doctor who would commit themselves. Hindi lang therapy ang ginatanyag sa klinik, kundi mayupod pa ini nga spiritual healing. Dugang pa ni Dr. Rio, ini lang cancer ang sarang mabulong sang oxygen therapy. It can be lined as one of the treatment for cancer and other degenerative diseases like hypertension, diabetes, arthritis, name it, the aging process of a human being, and for those who really don't want to have a maintenance for a longer period of time, for detoxification, we'll help them detoxify, help them renew and rejuvenate their cellular level at the cellular level. Kay na, gintambungan sa lokal nga opisyalis sa syudad ang opening kag dedication sa ilaga clinic sa O Square nga building sa may Circumferential Road sa Bacolod City. Handa ng ilang team kag staff para serbisyuhan ang mga taga Bacolod. Nick, grabing science na kadamo sa ginsang development sa technology pati sa patag sa medicine. Kagkabay magadamo pa ang mabuligan sa sining at teknolohiya mi. Kagabuhi ito mga balita sa Negros Subungan lang. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Sobaldo, mayong hapon.